Hello mga Catmates! Ako si Father RJ Palmos, kag kita naman nagapadayon sa aton programa Istorya Sagrada. Ang aton istorya para sa sininga adlaw, amo ang istorya tuhoy kay Samson kag Delilah nga aton mabasahan sa libro sang mga hukom, kapitulo 13, versikulo 1 tubtob 24. Ang labing masupog nga kaaway sa mga Israelinhon amo ang mga Filistinhon nga nagluntad malapit sa baybayon nga gintung-an sang bagatnan kay nakatundan sang Kanaan. Mga manggaranon ang mga Filistinhon kag gamhanan kag nagadumot sa mga Israelinhon. Ang naukpan sini nga pagdumot amo ang jutay nga tribo ni Dan nga nagaluntad sa tunga nila kag sang kabukiran. Gikan sining kabikahan ni Dan, naglutaw ang isa ka manughilway na ginatawag sila nga mga hukom. Kag isa diri amo si Samson. Si Samson ginbugay sa iya mga ginikanan pagkatapos sa madugay nga panahon nga wala sila nagkaanak tungod sa pagkabawas. May isa ka anghel ang nagbalita sang iya pagkatawo kag nagsiling sa nanay o kon iloy ni Samson nga mangin isa ka Nazarenhon nga wala sing gunting nga makatandog sang iya ulo kag indi siya mag-inom sang alak o kon bino. Nagkadto si Samson sa Gaza. Sa diin nakita niya ang isa ka babae nga nagabaligya sang iya dungog kag naghulid siya sa sining babayi. Nahibalan sa mga taga Gaza nga si Samson yadto didto. Gani ginlibutan nila ang duog kag ginbantayan nila siya sa bug-os nga gabi. Sa ganhaan sang syudad, naghipos lamang sila sa bug-os nga gabi nga nagahuna-huna sila kaugalingon. Mahulat kita tubtob mag-aga kag aton dayon patyon si Samson. Apang naghigda si Samson tubtob sa tungang gabi. Dayon nagbangon siya kag ginkaptan ang ganhaan sang syudad kag gingabot dala ang mga ganhaan, mga haligi, kag mga pintal, kag tanan nga mga bahin sini. Ginpas-an niya ini kag gindala sa putok-putokan sang bukid nga nagaatubang sa Hebron. Sa tapos sini, naghigugma si Samson sa isa ka babayi nga taga-kapatagan sang Sorek, nga iyang ngalan Delilah. Ginkatuan ni Samson si Delilah sang lima ka mga pangulo nga mga Filistinhon kag ginsiganan, ulu-uluhan mo si Samson o si Saa kun diin nagahalin ang yakusog kag kun sa ano nga paagi namon siya madaog kag magapos agud indi na siya makabato sa amon. Ang kada isa sa amon makahatag sa imo si 1,000 kag 100 ka bilog nga pilak. Gani nagsiling si Delilah kay Samson, "Kung mahimo irog, sugiri ako kung nga tama gid ka kusog sa imo. Ano ang himuon sa isa ka tawo nga luyag magapos sa imo agud indi ikaw makabato?" Si Samson nagsabat, "Kung kapuso nila ako sang 7 ka labas nga mga banting, mangin maluya ako subong sang iban." Gani gindalhan sa mga pangulo sang Filistinhon si Delilah sang 7 ka bag-o kag labas nga banting sang pana. Kag gingapos ni Delilah si Samson. May mga tawo ginpahulat siya sa isa ka hulot, gali nagsinggit siya, "Samson, yara na ang mga Filistinhon." Apang ginpangbugras ni Samson ang mga banting sang pana, subong sa nagkalabugto nga mga hilo sang sindutan sang kalayo. Gani, wala gid mahibal-i ang likom sang iya pagkakusog. Apang wala maguntat si Delilah, tubtob tinak-an gid si Samson sang pagpamilit sa iya ni Delilah sa bagay nga naghandom na lang siya nga magsiling, "Mas maayo nga mapatay na lang ako." Sang ulihi, ginsugiran na lang niya si Delilah sang kamatuoran. Okay, fold. Nagsiling si Samson, "Wala gid maguntingi ang akon buhok, kay ginhalad ako sa Dios subong isa ka Nazareno, halin sa akon pagkatawo.
Kung guntingan ang akon buhok, madula ang akon kusog, kag mangin maluya ako katulad sang iban. Sang mahibalaan ni Delilah ang kamatuoran, nagpadala siya sing mensahe sa pangulo sa mga Palestinhon kag nagsiling, balik kamo sing makaisa na lang, kag ginsugiran niya ako sing matuod. Dayon nagabot sila nga may dala nga kwarta, kinpatulog ni Delilah si Samson sa iya mga paa, kag nagtawag sa isa ka tawo nga naggunting sa 7 kasalapid nga buhok ni Samson. Dahil ginpukaw ni Delilah ang balatyago ni Samson, apang maluya na siya. Nagsinggit si Delilah, Samson, yara na ang mga Palestinhon. Nagbugtaw si Samson nga naghunahuna siya kagalingon, mangin palos ako kag mangin hilway subong sang una. Apang wala siya makaibalo, ginbayaan na siya sang Ginoo. Gindakop siya sa mga Palestinhon, kag ginlukat nila ang iya mga mata. Gindala nila siya sa Gaza, kag ginkadinahan sang sawahay. Ginpaobrahan nila siya sa galingan dito sa bilangguan, apang nagsugod na ang pagtubo liwat sang iya mga buhok. Pamalandong, ang kusog ni Samson isa ka bagay nga kalibutanon kag umalagi. Ang pangamuyo amugin ang tuburan sang espirituhanon kag wala sing katapusan nga kusog sang aton kalag. Ang kalag nga nahanas sa pagpangamuyo nagakapyot sa gahom sang Dios. Wala sang indi mahimo sa Ginoo pangod kay ang iya gahom wala sing katubtuban. Wala sing mabudlay sa Ginoo kay ang iya kinaalam wala sing katubtuban. Mga utod, ini amo ang aton istorya sagrada sa sini nga adlaw. Ang istorya sang mga hukom, si Samson kag ang iya Delilah.